Adlaw karong nga Domingo mga ka-aksyon sa atong nga programa magkaupon na tundre no dudugay naman wala kami kahit anay ni Sir Jan Chong no kag kwan kita sulusugilanon kita sa parte sa task force kasanag of which he is the national commander no. So Sir Jan, good morning and welcome dire luwat sa Action Radio Bacolod sa kapihan sa Action. Yung aga gid kag blessed Sunday para sa aton. Yes, so kag sa aton dira nga maka-action nga naga-monitor sa Facebook please like, follow and share sa aton FB Live, okay? Sige. Ang task force kasanag ti kabalo naman gyud mo kay kapila naman kita diri sugilano ni Sir Jan Chong sa papel gid sa task force kasanag. Of course, ang pinaka main gid is nagabulig para nga may ngin maayo ang aton nga panggobyerno, madula naton ang korupsyon, makaaway sa kriminalidad, makaaway sa illegal drugs. No? Muning pinaka-mandate sa task force kasanag. Mangusisa, mga kanakobla, mamangkot lang ko, Sir Jan. Sang nagligad nga Duterte administration, madam, kwando ka damo sang ahensya sang gobyerno nga naga-partner sa task force kasanag. Kumusta subong sa kay guro pag halin pagpungko ni BBM do bagol ta kita nay. Kumusta subong yung under administration ni Presidente Bongbong Marcos ang ining aton nga partnership with the different agencies of the government ara man gyapon? Yes sir, no. Continuous na sir ang aton nga partnership sa national government, no. Even in the Office of the President, DILG, PNP, no, kag iban pa nga mga national government agency. Ang task force kasanag well coordinated kag official nga recognition na nag-recognize sila sa aton nga organization being the watchdog or against the four meanings of society. So halos tanan na Sir Boy nga mga national government nga may nagalpulungko sa mga bag-o nga mga secretary, naka-coordinate na kita, Sir Boy, since last month pa ang aton umpisa sa aton coordination. Okay. So, pareho sang naligad, recognize ka mo sa Department of Justice, recognize ka mo sa Ombudsman. In fact, ang Ombudsman, recognize ka mo sa Supreme Court. No? Nakita ko na isa ka sulat halin kay Court Administrator, kag karon guro, si Maidas Marquez is Associate Justice na siya. No? So kita ko na nga nagpalayag nga kung ano man ang inyo nga mga ginapasaka ditong reklamo dahil nga they will act on it, no? Mahimo sila sang aksyon sa mga reklamo kag sa mga complaint, no, nga ginapasaka sang task force kasanag in behalf sang mga kauturan naton nga may mga complaint bala sa pila ka ahensya sa aton gobyerno. Yes sir, no. Amo na siya ang aton nga role, Sir Boy, no, as being the facilitator of complaint from different, no, from different ka mga complainant nato, no, nga gusto nila ipaagi sa aton organization. So ang aton organization well coordinated gapon, Sir Boy, no, nakapag rinyo na kita sa aton mga letter of partnership, no, sa different agency. Okay. Inuna naton ang DOJ, no, Department of Justice kag Kaya ara gid importante mo. yes, no, Wala ko na pangita premium sa aton nga mga action justisya mo. Secretary Rimolya mismo, Sir Boy, naka-courtesy call kita sa iya personal, kag pakikistorya kita, no, in behalf sa organization, kag very recognized. Well, in fact, iya gani ginahambal nga very active ang inyo organization. Kasi sa imo man sa nagkuasang I don't know, hindi man ideya, kundi nga daw sa nagbase bla sa mga complaint nimo. That is why nga ining si Secretary Boyeng Rimulya na nag-order sa tanang nga imbestigahan ang mga piskal. Well, in fact, posible na guro, Sir Boy, kay during isang amon one-on-one meeting with confidential meeting namon ni Secretary Rimulya, isa na sang akon ginadiscuss no nga nakita ko man, no, nga kisa may mga loopholes kag may mga ginatawag nga inabalang slow justice kahinay gid, no. Kag ikaduwa, Sir Boy, may mga na-obserbar man kita nga daw may kinalain ang paghatag justisya sa imol kag paghatag justisya sa Mangrano, no. That is my observation. Kay hindi ta pwede nga mag-iyong, Sir Boy,
kag hindi man ta pwede magpabungol-bungol, kag imposible hindi ta pwede magpaapa-apa sa situation. Takay, well, in fact, kulang taon tayo nga itong constitution, no? May araw nga tawag nga sovereignty resides of the people, yes, boy, no? Kag ginatindugan na sang task force kasanag, especially nga accountable, kaya being a public servant or public employee, accountable at all times to the people. That's why nga, hindi na sila kasiling nga, ila na iya ginarian, ila na iya kingdom. Amo nang diferensya, no? Amo nakita ko subong sa aton nga sistema sa panggobyerno, especially kung na-appoint ka na or na-elect ka na mayor, daw matsyag mo ikaw nang ginarian. Doy mo na bala ginarian. Doy mo na syudad. Doy gini ka na ya ka, do wala ka na ya kasunod sang rule of law. Kaya para sa imo, tanan, kaya mo na, tanan, gusto mo masunod. That is wrong, nga hindi nyo na iya ginarian. That's why ang task force ka sa nag-stand for that nga, nobody is above the law, hindi nyo na iya ginarian. Area kami gapon sa organisasyon stand firm nga kung may diferensya ang gobyerno, i-correct sang tao. Kaya katawan amo ng parts ng government, sir boy. Okay. Kag amo to siya nga siling ko bala, mayo na kay balo ka kung para sa kaso. Ang ang hustisya masugod sa piskal pa lang mo. Ay Yes, sir, diri boy. pasaka yang kaso rindi ara sa iya ang desisyon mo. Pwede yan magana, sir boy, nga yan. I-delete na lang nanay, sir boy. Posible na. Matabo ina, posible. May mga posibilidad. Is because, in my experience, sa kadamo man sang kaso nga gin-file sa aton in different cities, no? Pwede kita, hindi taman ma-deny the fact nga kung i-filean ta si congressman, filean ta si mayor, filean ta si sununi, no? Ano gina nila, no? Ila na right man nga mag-file like cyber libel or whatever damage, no? So that is part of due process. Way tama na ginakangawaan kay that is part of due process, no? So mo na makita naton nga daw pamatsyag nila, sir boy, as was observed, daw kung inabla ikaw ang department head sa imong opisina, kingdom mo na. That is not your kingdom. Ano gyapon, you are answerable and accountable to the people of the Philippines. No? That's why amo nang stand sa aton organization for good governance. Okay, sige. Sang nagligad man, kay White na nagka-istorya, may mga partnership ang task force kasanag with organization from other countries, no? Amo na gintuwa na nato ng task force kasanag international, di blado na amo na. Kumusta ang ang mga inyong partnership with other organization? Well, in fact, Sir Bueno, sa Japan International World Peace Association, isa ka association sang Hapon, nga may concern sa ginatawag peace and order sa aton nga nasyon. So, ang task force kasanag, nangin partner nila, no? Nangin partner kita since dito sa Manila Peninsula, sa isa kadakong hotel sa Manila. May partnership na kita sa isa kadako nga grupo sa mga Hapon, no? Ay, gila. So that's very we are lucky ang task force kasanag nga naging partner nila kay siyempre ang kasanag kabalo ka naman, Sir Boy, no? Wala man tayo financial gid nga mahimo, no? Kay volunteer volunteer no? group, eh. So sina nga grupo nangin babakod kami. It's because nga nagabulig maskin pa paano, maskin gamay nga financial makagiyo kita, no? Makahimo kita sa mga butang nga makabulig kita, especially sa aton nga organization, sa aton advokasya. So dako na nga bagay, Sir Boy, ang partners ang isa ka association man nga ina-considered man namon NGO galing iti parts ng Japan, kabalo naman tayo nga ang mga Hapon niya galante, no? Compared sa aton nga mga Nagbasit ng mayuhay ka mo kayo daw, abil na dito priyo tsura, tayo Hapon man si Janchong. At ibasi man, Sir Boy, no? Kasi kung latahon ta, kung masalaan ta kisa, pera gani makadto kita sa isa ka lugar sa mga hotel nga damo Hapon, isa ginaistoryan lang tayo na po, kasi ininsik man, mag-isig-isi lang ta, Sir Boy, hindi man tayo kaintindi sa ilang ginabal. Ulwas lang kung may translator. When in fact, during the partnership, may translator, Sir Boy, no? May naga-translate sang amon nga inistoryanay kiti hindi niya kabalo maginapon, unless otherwise may translator kita nga Arigato lang ron na balan mo ron no, wala lang, Sir Boy. Kampay lang ron, Sir Boy, arigato. Anyway, magsiling ka nga may partnership ka. Let's talk about the Japan World Peace Association. Kung magsiling kita nga ang task force kasanag may partnership with this group, ano ang obligasyon sang isa kag isa? Well, in fact, number one, ang ilang advokasya parehas, no? Ti gusto nila peace and order or mabulig sila sang peace concern sang Pilipino, no? Sa Pilipinas, no? Pagis man sa NGO, parehas namon.
So makita namon, isa sa mga gilalantaw namon is livelihood program, especially in may Mindanao, livelihood program. Livelihood program sa Mindanao, no? Para sa Sa portion sa mga area nga gina-consider naton damo bala gamo or magamo or okay. makita na daw Kaya damo livelihood gid program ni Sir John, not necessarily yung membro ng task force kasanag ang makabail. Yeah, Sir Boy. Now, ang even hindi kaya member, no, kung gina-considered namon nga bululigan gid. Okay. Kaya damo iya Sir Boy sang makita kaya nga especially sa parts ng Mindanao nga bululigan gid. Lain niya ang gapangayo bulig kiti although victim matag sa inablang bululigan hindi man gali bululigan, no. Nagapakuno-kuno nga bululigan pero hindi man. So may ara gid nga gina-considered nila nga bululigan gid pero sila na iya ang sila ya ang mangita, no? Kami lang ya ma-facilitate sa kinanlanon kung ano nagkakadapat kiti especially ang amo niya nga efforts ang volunteer namo niya bisan diin mo lang nga lugar sa Pilipinas, no? Bisan sa diin niya nga lugar sa Pilipinas na task force kasanag presence. So ang ilaya grupo jutay lang na, no? Jutay man lang na ang mga hapon daw association lang na nila kay usually mga businessman sila sa Japan. Daw yung ilaya nga manpower jutay. That's why gina-connect nila ang organization as facilitator sang ilaman program. So kung may ara silang kung hindi sila actually social work yun yung ilaya, no? Yes, charity gani Yes, yung masiling naton. So kung may ara sila, let's say proyekto may na-identify sila nga lugar nga kinanglan buligan tan tao sa ilang livelihood abi butan ta mga mangisda ni tagaan tan sila mga bangka bla kag kwan. Kamo ang patigayon. Kamo ang facilitate. Of course no, sa part abi sang Mindanao sa isa ka dako man nga lugar sa midang Siargao, no, ti damo to yaman nya hindi man to tanan magaranon mo. May makita to sila nga nagakadapat, no, kag amo gina ang target nila tagaan nila survey, no. Amo na ang ilang so kamo ka facilitate ang task force kasanag. Yes, amo nang role namon sa area, no, facilitator, manpower. Kay ti makita na at least nanti simpre coordination man, no, sa mga local government nga nagakinahanglan gid. As of now may ara na kamo nga natapos nga mga o natagaan na sang assistance from yes, sa sir, grupo no, sa parts ng Mindanao, no, sa Siargao, no, sa Caraga region, no, may naubra na kitang project dito kag with coordination man, no, dito sa local government nila kag especially nga aktibo ang mga officers and members namon sa parts ng Mindanao or Siargao, no. So that's why makita nila kay sila mismo makita man nila kay observant man sila, Sir Boy. Kung ano ta kaalam nga observer, mas ako sa ila, mas saludo ko sa ila nga very observant man sila sa situation kag kundiin kag nagakadapat kag kinanlanon gid. Balo kay ning mga hapon ni batasan ni sila mo kwan ni sila generous people ni sila. Pero hindi lang sila nimo pagpagyan nga daw Tuon mo sila. Kay ma-frustrate sila, Sir Boy. Amo ginang kontra nila. Ang kontra nila butigan mo kag taguan mo, no, kag once ma-frustrate sila daw hindi na sila grumo. Hindi na sila. Kag cancel tanan na nga mga transactionist. That's why ginahalungan namon kay majutay lang na iya, Sir Boy, nga jutay lang mislok or jutay lang siling naton sala. Gina-consider nila na nga dako nga sala na, no. Kuret lang na, Sir Boy, nang baga sa mga period lang o hindi man bala mga isa human error lang bala o sa clerical error po para sila dako na deal nila na yang big deal. That's why very careful. Balo ka nga hapon is efficient people ni sila mo. So kung may mga diferensya kada may mga sala kabut silingon inefficient kay. Yes, sir, no. So hindi na sila namian. That's why kita mo may mga comment sila about our government, no. Sabi kasi nila kung ang sa ila kuno ya masuspect ka lang na you are involved sa corruption. Member sa corruption, no. Involved sa corruption. Ga-resign. Ay magharakiri na. Yeah, believe kami sa inyo. Inyo ya convicted na sa corruption, lagan pa senador. Convicted na yan mo. Ilaya ma-involved ka lang sa skandalo nga gamaya. Resign tayo. Resign. Hindi lang resign, sir. Iba nag-harariki. Harakiri ka suicide. So, amo na sila yung ka-committed gid kag straight sang ilang pagpati, no? Nga kung makasala ka, ikaw ya mismo, hindi ka na magulat nga i-convict ka pa or filean nga complaint, ikaw mismo manaog sa imong posisyon. Balo ka gina-value sang Japanese, ang honor ginatawag mo? Yes. Ang honor gina-value sa mga Japanese. Nga kung ma-involve ka dahil sa skandal,
bisan kung isa hindi pa gani ma-prove gid siya. Basta na-involve ka lang kada may skandal. Suspicious pa lang, although alleged pa lang. Alleged pa lang. Suspicious Pero isa suspicious pa sila lang. kay Yes. ang honor nila ya gina value gina nila mo. Yes, Isa sir, boy. ni sakto na ya. That's why, Sir Boy, na kung kami lang mag one-on-one, especially sa isa nila ka medical man, medicine, mga doktor, mga nga po, no? Damo siya siyang kumbaga sa no daw kakatingala sa wonder sa aton nga government system, no? Kay niya daw kalala gid sa din sa kuno makadto Yan, na-convict na. Na-convict Na-convict na. Kagrabe gid kuno ang corruption Lakan gapon. pa senador. Oo, kadlakan pa sir. Convicted na gani, no? You just imagine, no? Sa history lang sang Pilipinas na tabo na, ka-convicted ka na, yun na yung dialog-lag ng conviction from the order from the court na ganyan convicted, convicted ka. But after all, naging senador ka pa. Oo, tagay ka pa. Only in the Philippines. May ara man nga, why ka pa man mapresidensyan, priso kaya do kadugay na may makagawa. Oh, garaman, you just imagine. Si Dilima. Just Hindi man imagine, sindihan, no? Ang atong chief presidential legal officer, ha? Oo. That is already convicted. Ginkuan na sa mo, ginpardon na sa sa edad. Oh, Hindi just ba? imagine, convicted kaya, tapos, after all, ikaw pang chip sa presidential legal. Oo. Imagine, si Jingo Estrada, convicted man na siya. Oh, si- So, you just imagine, nag-question pa sa mga abogado na nga may, so, just imagine, only in the Philippines. Only in the Philippines, sir, Hindi boy. maintindihan todo. Ang usa nga justice system naton bala. Amo na nga ti arang task force kasanag who is fighting for equality and Yes, sir. No? justice. Ako man ang akon, sir, ginabalik-balik, no? Although daw sirang plakat. Pero ang puwen ko permis ang task force kasanag, no? Kung hindi gid man naton sila, kay purpose man siyang task force kasanag, good governance mo, nga kung ma-file naton kaso, especially sa ombudsman, ma-convict, dapat mapriso gid, no? So kung hindi man sila mapriso, at least tani mapauntat lang. Oo. Kung hindi mapauntat at least mabuhinan lang, no? Pero kung Ay, kapat hindi gid Dala. mapauntat, hindi gid mapapriso, hindi Hindi mabuhinan, mabuhinan. ay kapat nga imunta padayon tayag yapon to fight against them. Para bisan paano magtagam sila bla. Yes, sir, no? Amo lang na yang amon nga stano kay kabalo ako ang mga gina-file namon complete, especially sa mga congressman nga mga-involved sa amon ni lagko ni ila influensya, no? Kaya nila niya i-manipulate, no? Kabalo ko they are influence people kay especially may kwarta, no? May kwarta. Grabe ang powers ang kwarta sa Pilipinas, no? Kaya kita tama mo nga ang balko. Kita mo na gid siyang involved sa Christ, public knowledge, no? Public Million, knowledge, billion. But makita mo ang security, PNP pa. Nga abalo man tamandit sang law enforcement to enforce the law. No, di ba? Pero makita mo public knowledge nga hindi nga tao involved sa corruption, from security guard or bodyguard, police pa, enforcement pa sang Republic of the Philippines. In fact, ginagwardyahan Nagwardyahan. pa ang mga corrupt nga balo na kita nga corrupt is involved in corruption. Kaya mo kanina Sir Jan nga ngawat ka milyon, bilyon gina may bodyguard ka pa iya nga police. Oh. Ngawat ka tinapay, priso kaya. So automatic convicted na Ngawat ka tinapay kaya daw ginagutom ka. Tiyan mo na, Priso kaya? Tiyan mo na, Sir Boy, ang balon tanag ilang, no? Masakit nga kamaturan sa Pilipinas. Masakit nga kamaturan, kaya kung imol ka gani, isa lang ka kaldiro ang makawat kang madakpan ka sa enforcement. Way panakanon kaldiro Oo, lang. kaldiro lang na automatically. Ang balon ka lang, pag plead guilty ka na lang, kaya para maprasig, mapriso ka 1 month, 2 months. Oo. Priso Kung daw kaya? ano ka, papile ka lang to provision, paprovision. Pabision ka to, pero hindi ka Kaya nakaliwat. wala, no? Pero kung billion ang imo nga korupsyon, Away. sige lang, itaan ta lang ni Pagi. Kung hindi madalagid man, ti pa hospital ka eh. Hospital Kaya arrest. takot-takot sa liog mo din sa... Tapos pagkatapos ang imo nga kaso, Nakakasgulpi. purti ka na, way ka na sa higot sa liog, gasaot-saot ka na, gasumba-sumba ka na. You just imagine, that is an insult And so, to the... makiri na sa yes. Sir Jan sa aton justice Ako yun, sir, system. insulto na sa layita. Well, in fact, I call the attention sa aton mga ombudsman, no? Gasulat ko permis sa ombudsman, gasulat ko sa Department of Justice, even in the Supreme Court, gasulat ko, tani tagaan atensyon ang ginatawag social justice. Kay threat to justice na sa mo, inang makita mo blang ti convicted man siya
gani. Oo. So ara siya sa posisyon. Oo. Daw siya pang-investigar, no? Makiri sa aton nga justice system. Dapat siya due process will be followed gid ya. Kag ang aton bala sir painumdum nga hindi yun na ginarian ang inyong posisyon or inyo ano na subong as elected officials, no? As elected nga government official, hindi nyo na kingdom, no? May pabinsaron yung gidigapo nga you are accountable to the people at all times. Kag sovereignty resides in the people. So, that's why Aratan po deres tao. correct. Ang problema kaya duwin na sa konstitusyon lang, sa sulat lang, pero sa kamaturan in reality wala. That's why amo na gani Sir Boy na ang amon permi panawagan, no, especially sa mga concerned people, no, sa aton pumuluyo, no. Kita man lang kisaman ang cost nga gaabuso ang ang government officials. Kaya kung hindi tayo magpabuso, hindi kinay matabo. Basta I kita. believe nga kisa mo na abla na during and after election isa gasalig kay mayor, gapangayo to permi pabor mo na abla. Ti bisan daw kabudlay patunlon kay ti nakahatag na nakaamo na daw that's why kabudlay na i-implement sa ila kaugalingon, no. Nga awayon nila or i-oppose nila ang isang situation because di siyempre may mga connection kabudlay na Sir Boy, no? Pero kita as long the task force kasanag is concerned, continuous siyang aton nga nga away sa corruption kati it's already 14 years na kami Sir Boy this coming July. Sige. So dyan mabalik kita mga kaaksyon with Mr. John Chong sang Task Force Kasanag. Istoryahan ta ni bilang parte ni bilang sa renovation sa City Hall bla, of which Task Force Kasanag I think na diparahan ni sa Task Force Kasanag in 16 million pesos worth of kuan bala para sa renovation sang opisina sang City Mayor's Office naton diri sa Bacolod, no. Istoryahan tayo na sa pagbalik naton diri sa Kapihan sa Aksyon. This portion. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix class sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanom, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon malikawan o kon madula. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident.
Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, pumalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagbaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Sa maulanon nga panahon, mga lamok nagadamo. Kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangat sang dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o kon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatiner sa mga lata, goma, kag iban pagid nga mga kagamitan nga sarang maitugan o kon pugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig pirmi sang ugsaran. Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3, seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gilayon sa pinakamalapit nga health center o kon ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4, support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray. Mag-aksyon diri sa kapiyan sa aksyon nga ginadulong gyapon sa inyo sang Dr. Alfred's Green Coffee kag Dr. Alfred's Black Coffee with no sugar with mangosteen. Liwat. Sa maulanon nga panahon, mga lamok nagadamo. Kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangat sang dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o kon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatiner sa mga lata, goma, kag iban pagid nga mga kagamitan nga sarang maitugan o kon pugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig pirmi sang ugsaran. Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3, seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gidayon sa pinakamalapit nga health center o kon ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4, support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray. Anay kadalang gid sira kay may mga sa Facebook, di ba? Kay mga fans ni sang ng programa. Lalaine Grace Ibarra, good morning, no? Virgil Legaspi Coloso, mga agada. MJS Candido Hildore, Miss Jinky de Lagdondra sa Phoenix, Arizona. Kag Lorna Aliday Salinas. Tas kuan guro ya? Officer niyo ni sir, no? Sa task force kasanag ni
Blessed Sunday man sa kay Miss Jinky, kay Ma'am Vanessa Mayo, dira sa may Minnesota. Ana Sinoro, morning man. Athea Kim Riman, sa kay Atan Borromeo, taga Kuania, Isabela. Mas nami sa atong Philippine government system is merit system, kay select best of best, kay we can also avoid graft and corruption. Hindi ta na madula galing merit system na may man, hindi na madula galing ang kuan ang maninoy hindi la sir, no? Sa gobyerno ta hindi na minanom na si Vice President Sara bago ko lang man may statement kahapon nya tani ang mga politiko hindi magintra sa hindi ba lang ginapasulod ng mga mistra. Kuti hindi mo na madula sir. No? Francis de los Reyes Marfil, mabuhay ko no si Mr. John Chong. Dito galawian to, good morning. Iban karon naman ha kay sige yon tato. Sa kay na antes kita mag break. Sa lingkoy talakayon kun lang parte sa ining plano sang syudad nga i-renovate ang City Mayor's Office. Hindi ang New Government Center ha. Hindi ang Bacolod City Government Center, ang Mayor's Office Portion. Opisina lang sang mayor. Nga nag-budget sila sang 16 million pesos. Grabe siling ko ba opisina 16 million. Renovation lang ha, hindi construction, renovation lang. Di daw nabatian ko sa naligad si Sir John nga nagpalayag nga tanawon ta ini. Way mag-akusar kundi nga lang tawon tani kun bala proper sa out of propriety abi proper ang budget o saktong budget sinada nga gin talana para sa renovation. Pagtapos sa to doon nagwa nga si Mayor Alvin naghambal niya para naway nagamo personal nga kwarta ko lang gamiton da kagang kwarta na nga 16 milyones si paubrat na sa mga public toilets. Hindi mo lang kahapos ang palakat sa finances ng gobyerno nga pagka may nagreklamo nimo gastuhan ko na sa akong personal ibutang na ipaubra na to mga ksilyas ang kuano ang budget hindi man na pwede sir anong imo na sir pagtantaw man. Well, in fact, sakto ka, Sir Boy, no? Wala man ta nag-accuse, no? Kaya wala pa man ta sang nakita nga or evidence, sabi, no? Pero natingala kita, Sir Boy, no? Ang aton nga reactions nag-wonder. You know why nag-wonder kita? Kaya nakabisita man kita sa opisina sang Mayor's Office sang Bacolod, no? Kung lantawon ta, Sir Boy, no? Sa aton lang, hindi man ta engineer, po sa aton lang yung paino-inob la, daw katingalahan kag daw ka sobra sa aton yang observation sobra kag katingalahan kaya nga ti nakapatindog ako last month sa opisina sang task force kasanag sa Quezon City. Kung makita mo babisitahan ko gisimo Sir Boy kung once mo pa Manila ka way ko pa na makantuan sir no why pa ini nga time makantuan ko simo that is only 500,000 lang ang amon nga expenses. Although labor of love no kay ang mga volunteers namon sila to nag-ubra pero ginkumparar ko ang opisina namon nga tunga sa milyon fully furnished no tiles tanan kompleto kag ang kadakuon man sa opisina sang Mayor's Office daw mo naman daw hindi siya maglayo. Tisilin ko, ang 500,000 namon, although labor of love, bisan pa naglibor kami sa kamilyon, 1.5? Oo, building na. So, inaya renovation, that's why a very questionable. Daw katingalangan. Kagay dun to, sino ang nagpa-approve sina. Kung na-approve na ina Sir Boy, no? Mabudlay mo na kag daw hindi na pwede nga masiling ka lang disapprove or ibutang mo sa iban. Kaya malo ka ang ako pag-intindi, Sir Sir Jan, correct me if I'm wrong, nga once mag-approve ka sang budget, intended for certain project, hindi mo na sa pwede ibutang sa lain niya. Hindi, Sir Boy. Hindi na pwede. Kung adra mo ginada siya sa... Sir Boy, sa ginatawag local government. May posible nga may violations. Kung if in case, wala pa man technical malversation na mo. Yes, of course. That's why nga... Hindi mo ko abogado, bro. Hindi man ta abogado, pero nagatuon ta, Sir Boy. No? Not all the time nga kung abogado lang nagatuon. Bisan ang ultimo nga civilian, bisan kita, no, nga citizen, concerned citizen, pwede tayo katuon. Kaya nga, ang ombudsman nagambal gani, ini persons, no, nga concerned citizen,
pwede ka file kaso against sa any government official if there is violations. Oo. So, muna nga natingala kita kag ti lang taon ta. Kaya nga katingalakan mo kung Wala kita sa may ginakusar, ha? kita. Wala no. Wala pa na diyan nag-abot sa point nga may accuse. Katingala pa lang. That's why pwede kita ya kapangusisa tungod that is our right being the concerned citizen. Balo ka, Sir Jan, amune. Usually, sa mga amuning nga mga issue, ang duda dayon is corruption mo nga daw medyo mamanihan bala na makartaan. Ako ya personal nga paglantaw, hindi kayo magpati nga si Mayor Albe would enter into that kind of transaction nga para makaganansya siya. Hindi ko magpati. Pariyota. Hindi Sa- na si hindi Mayor na- Albi, hindi- hindi respect sa iya. Oo. Hindi na iya Hindi magkagat sa saya. mga amuna. Oo, kagamay na ya. Kagamay na ya. Sa kapasidad niya. Hindi na siya amuna. Sisilyo na ya para kay Mayor Ako Albe. niya nga, duda man lang ni Sir Boy, no? Wala man tagi na, duda lang tani nga, may harap man da guro doktor eh. May harap man da guro. Amo nang pangitaon Hindi ta. doktor engineer, no? Nga kabalo siya mag-doktor-doktor, kagbalo man sa mag-law engineer, no? Kasi, amo na sila ang mga ginatawag nga liable persons, no? Kaya in fairness, kag due respect sa aton nga mayor ya, para sa akon, hindi na siya magkagat sa mga amo na mga transactions. Gamay Sisilyo na ya. Hindi ganun na sisilyo. Kabalo ta sa kapasidad sa aton mayor, no? Oo. So that's why due respect. Ba, Ang ako pangitaon, posible tagan kung sino na ginaya. amo na, may Ha? mga doktor na o mga engineer nga nag-obra-obra para i-approve. No? Oo. Di ang problema siya kung na-approve na. Kung na-approve Ay, na, tala-approve na na. kung na-approve na, permahan na. So, meaning to say, hindi mo na pwede nga Isaylo? mo lang nga isaylo. So, Although nga may nakita na, proseso, although Sir nakita na ito ng intention ni Mayor Albi, nga in good faith, malaki iyab lang, do kagamo, ako na lang magasto na. Iyala na iya guro nga Oo. para to defense nga hindi man maguba ngalan niya Oo. kag hindi man maguba ang sistema nila, so that's why nga ti nakambal sapat ang hambal pero ang proseso panaya may Pero ang proseso pamangkot, na, Sir Jan, mo na kung na-approve ng budget intended for the renovation sa City Mayor's Office, bisan why pa ma-implement, pwede na ma-question. pwede gid Sir Boy, no? Any transaction from the government ang Kaya na-approve na mo. ang isa ka ordinaryo nga citizens maka-question gid ya Sir Boy. Tanan na iya kay people's money na iya Sir Boy. Oo, We are makuha- talking of people's money, may kung personal na nila kwarta na questions na. Pero ang question that is people's money. Ang budget na galin sa pundo sa gobyerno. Ang approve na galin sa gobyerno. So that's why you are liable to the peoples, no? At all times. Ganun paminsaro nila na. Amo na ganay ginambal ko gid permission. Hindi yung pala po paminsara nga ginarian nyo na. That is not your kingdom. Kaya ang feeling nila ya, kung narada sila sa posisyon daw, ila na pala ginarian. Pagusto ka na lang niya. Pagusto na sila. Lipat na sila nga may layi gali. Lipat na sila nga may commission on audit gali. So nagakalipat sila. Kaya ang ila feeling, this is our time, this is our kingdom. Well, in fact, that is not your kingdom. Oo, Amo na yan, Sir Boy. ang temporaryo ka lang da ya. Correct. Kag anytime ya, Sir Boy, no? Anytime ya, kag makasuhan ka, kag liable ka, no, wala gid ya choice manaog ka gida or masuffer ka gid sa consequence nga ginahimo nyo. Ang pangitaon ako, Sir Jan, kabay pa nga masigin naton ini no sa task force kasanag. Ako niya si Mayor why na di why na di si Mayor kundi ang pangitaon ta sino ang Ang doktor. sinong doktor sino sino cutter sino Ako na, Sir Boy. Do you think, Sir Boy, matago mo na? Time will come, magwa na. No? Magwa na. May ano gina mo, may time gina nga hindi mo bala mapunggan or hindi mo bala matago, no? Time will come, magwa gina ya, makam out to the open gina. Kaya may kung gamay, ina, Sir Boy. May kung pesos lang na, no? Nga pwede ta matago-tago. kaya ang 16 milyon 16 million is 16 million. That's why 16 milyon Sir Jan questionable. niya pang mansyon na nasa mo. Correct, sir. That's why gani ang Muslim ko compared naman na kag ti kita nagabisita man tada sa before no sang former mayor da nagakadto kita nagabisita kita taman. Basi Ano, kung ina- sa mga kwan na may mga gold na sila kay butang kwan why ta tanawon ta nakita ta man na sa kwan mo makita ta man na sa ilang program of works no. Dra mo na sir boy no kay open man na malantaw man na iya sang bisan sino ang program of work makita man na sir boy. Kung ano na nga mga materials ang ginpamutang mo na. Oo. Kung iya na iya pang mansyon na nga materials no. Oo. Kag anyway, talking of the budget of 16 million, kadamo pa sang dapat i-considerar no? Gani. Especially
hahang health programs sa Bacolod, kung ano pa na nga Bacolod, mga... pandemic, patanga Oo, daw. bago pa lang ta nakasurvive sa ginatawag na pandemic. Mapatindog na tayo isang mansyon nga. May mga priority pa manguro, sir boy. Ang pwede, guro, instead of that renovation, basi pwede, ano, sa mga bulong, no? Kung ano nga mga kulang sa mga mga concern bala sa mga kapigaduhan sa Bacolod. So though hindi pa man gid advisable as of this time nga mag Ikaw lang taon mo revision bala. na sa amo na kadako nga amount. Pwede pa man guro opisinahan na da. Hindi mo na doon ka na namin man sa opisina da. Namin ko So, ha. kung lang taon to sir boy pa man ang nagdekada. Naka 10 years na gid man Siguro. siguro. Si Badyan maskin pa. Oo. Punta daw. Katarong pa man daw nudid pa man gid Huwag mo guro mga buslot. Kaya so na mo ginabi priority mo after you that Bago lang nga daw, pag ganit matuigan ka mo. Oo, priority gina mo ginang priority programs to renovate sa nga muna, no? Kag kun i-renovate mo gyud amo gina ka. Amo ka na ka? Okay lang na sa nga daw may medyo may Okay mga man, may man problema sir boy. refurbish mo siya. Pero inabala sir boy nga kung baga sa ma-explain mo sa tao. Nang justifiable ang pag-renovate mo. Kung sa una ka chimpo, blaser, basta mapakapinan mo na sa Plaza Miranda, okay na siya. Na, hindi blaser, unahan mo na mo. Ay, doon, kasi na nga sa una, may mga issue gani kung sa gobyerno, hindi na nila iaway sa Plaza Miranda. Dan sila makuan. Kag na natin nila di ba? Sa una ganito, ginbombahan to ba sa Plaza Miranda, to nga senator sa Kaya nila Longga. gina-airs ang ilang... Dala ang grievances mo, i-air mo, kag dra mo da pangapinan, kung ano, dra ka da madipinsa mo. Di kung mapandadipinsa mo na sa plaza, amo nang daw medyo joke ba lang. Kung makadipinsa mo na sa Plaza Miranda, di go ahead. Kasi sa Plaza Miranda, pagambal mo, damo mo question dayo mo. Tama gid sir boy. Tama. Ina ina sir boy do combatant na ina no kay risking of life na iya ang natawag nga mga rally ka, mamarcha ka, and then masinggitan ka na no daw sa panahon subong daw no need naman. Okay na. It's enough the legal procedures no nga ibato mo kag iaway. Basta sir, mo. basta masya kwanyo lang nila, sige ginisang task force kasanag. Bisan pa nagambal si Mayor Albe, kaya hindi magid para sa akon daw in good faith man to kay Mayor Albe. Sana ko sir boy nakita ko man sa si kay due respect sa kay Mayor. Nakita ko ang iyang stand nga daw wala siya balagid na why gisa na briefing no. Muna kay walo ka sir boy no, sa ato niya observation no for 14 years. Different yung trabaho sa executive isang sa legislative no. Sa legislative yung nga concern ti simpre congressman ka or kaya sa legislative nga okay lang tayo ti simpre lain mo that is different sa executive ya may ara ginaya sistema nga dapat mo gini asundon especially strict na sila sa ginatawag nga local government code. Kaya mo na siguro sir dyan, no? Ito si Mayor Albe, tikabalo. Hindi naman digar si Mayor Albe, bilyonaryo niya mo, damo na yung kwarta. No question about ang magsiling kay milyon, Cecilio na kay Mayor question Albe. about that. Siguro pag-present siya nga Mayor Albe, nakaprobando ng That's why that is- 16 milyones. Kung kita ya, nga ti, pila, way man ta kwarta, masiling ta dan, wow, do kadako. Tiya guro kay pag 16 milyones, do kagamay mo lang yan para siya, ti sige ya. Na daw in good faith pala, ti, pero kung kita ya, nga wala sa kwarta, magamuna kita, do kadako. Amo Di man lahat sir, ako na may sa sakto siguro. iti lain niya ang concept no. Especially nga people's money ang inistoryan sir. Galing ito mo na, People's money, baskin 1 million siya, it's because it's involved with people's money. Ang tao yung sir boy, ma-questions gina. No? That's why nga sa part nato niya, gapamangkot mo lang ta, kag kung justifiable, why not go ahead, no? Una ka mamangkot siguro is kinanglan tagid i-renovate. Ikadua is nga amo ginakdako. Yes. Duwa lang ginaka-question sir boy. Ang ikatatlo sir boy, Sino? ang doktor? Sinong cutters Ang na? doktor sinakita mo ang posible nga may dako nga liability kay siya na nagprograma sir boy mo. Hindi- Kaya may I don't program of believe work, na- may program of works Yes, makuno ang no. city engineer's office mo. That's why sino ang Sino ba, may gina sir boy in every situation may mastermind. May mastermind na Mastermind sa. Nyay but Hindi na mag-arise ina nga mga situation kung ay sa ginatawag lang nga mastermind. Una pang itaon tang mastermind. Amo gin man na pero sir boy. Basta ma-explain nila kay ako I don't think kasi Mayor Albe should be the one to explain. Nga amo nakadako. Ang ma-explain Why na sila sa ang time? ang Why na ma-explain sila ang nagpreparar sa budget. Ang siya gid kasi ang doktor mo. Sinobla kung ikaw mag-obra sa isa ka bagay or ikaw ang engineer, ikaw lang ang maka-explain. Hindi mo na i-explain sa iba nga hindi man siya nag-obra. Mangkutong kubing bata ko daw siya hindi pa man si engineer. Murag engineer pa lang. Pero tigid hindi sila sang mga Engineer mo. sir boy kung amo ginakadako kung amount, amo gini kinanlan gid bala. No, how to
to explain nga amo gini kagalante no sila yung mga engineer kabalo na Kabalo sila. na sila. Di ta na sila pwede nga kumbaga sa ano hindi sila i-blind kay kabalo na sila sa May ara ko na one procedures. time nga sa Sumag, blang kasi din nagambal by October last year, bukas na ang merkado. Alabay kami ko sa mga bata ko. Ko, to, mabukas na sa kwan. Kalayo, pa na iya. Tikita mo, sa subong mula. Sige, dali lang mabalik kita mag-aksyon diri sa kapihan sa aksyon pagkatapos lamang sini. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix class sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanom, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon malikawan o kon madula. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalano. Pagpangalagad sa aton nga kapihan sa aksyon with Mr. John Chong sang Task Force Kasanag. Sir, nasadya ko to sa aton diskusyon kina sang 16 milyones to sa... Amo na kuya, amo na akong tindog sir nga. Sining ko, ang ako niya pagtanaw is, si Mayor Albi, why na di saya? 16 milyones, sinsilyo niya kay Mayor Albi, mga muna, kung korupsyon ng bala naton, why niya si Mayor Albi na da? Kundi sino na daya? Amo na sa no, para sa ako hindi lang sinsilyo, to hindi galing sinsilyo para na ako siya. Ang gani, 16 milyones, pero To hindi ali sila pakon sira. Amo na puro nga wala yan naman ti parahan, gid bala? Oo. Nga kadako gali, kaya doon si wala mo lang siya mo. Wala siya, sir. Ang problema, da kung sino nagkuter Ang na. ang doktor ginada, may doktor no nga wala yabla na wala mayon na briefing sa result no. Iti di ba si kapati siya, amo na ang question per me, ginablang kapati ka nga para si mo ginarian mo na what is wrong? Ang tao naman naman sir, mula ga-start ang violation, sir mo. Kung ang iya belief sa iya ko galingon, nga siya na di ang isa na di ngari, ila na ni ginarian, subong, pagusto na sila. that's the time na makahimo ka na violation. Kaya hindi ka na yan magrespeto sa tao. proseso, hindi ka na magrespeto sa layi. Ang imo na lang iya gusto, role of men ka na bla, hindi ka na role of law, no? Muna per me, ang nakita ko, pag role of men na gani, dra na nag-start ang ginatawag nga violations. Kag hindi mo na ma-briefing, no? Especially sa time siguro sa side ko ni Mayor Alvin, hindi na makita eh. Wala na siya kay kagamay na siya mo. Kagamay siya mo. In good faith sakto tong imo pag lang in good faith magabalti ako na lang na magasto. Eh para siya sinsilyo na. Gagali, Kung sobrang magamay pa sa sinsilyo. Gagali, hindi pwede. The question is, may proseso. Because it's involved of people man. May proseso na dapat tingwaana sang ilang legal team kung paano nila na makurik kag paano nila mahimo sa eksakto para ma-avoid ang ginatawag nga violation. Kaya kung may violation niya, may manabat, sir. Believe me, may manabat. Pero kung manabat na dapat. Hindi pwede nga, abi nila sa aton sa task force kasanag, may post na. Kung may nakita kita yung violation, may manabat kinaya. Of course, kung sino na yung liable, may
may salabton siya. Alam mo na pala kisama siling taton nga dapat justifiable. Hindi kung magsiling ka nga 60 million dapat justifiable Oo. nga makonvince mo ang tao. Amo ka nga kon sir, ang akong nga punto is amo ni. Kung 16 million, ti so be it, 16 million, pero explain nyo. Oo, Kumbinsihan nyo kami nga, justifiable ang inyo. Okay na, 60 million. Hindi dapat to. Kaya mo mo, explicar nyo. Oo. Pero never pa ko kabati kami nag-explicar. Hindi pala, sir? Kaya ba si DR Believe nga kaya lang nila Tago-tago. or i-ariglo no something amo man nagisa damo nagakatabo sir no nga ginpadala na mo gisa mga complaint no kung pwede lang nila ikapan-kapanon ariglo no way man na questions no kung rights yung mana mariglo kung rights yung mana nga kapan-kapanon pero sa uli magwa ginagapo na kamaturan you cannot hide no you can run but you cannot hide as of now, sir, why pa tayo akusar? wala Natingala lang ta. Naga-question lang, sir. Naga-question lang. Ano pa lang ni Sir, arap lang ta sa level sang pamangkutanon. Pamangkutanon There pa is lang. no, panising na tuwang complete. But, naga-question lang kita. Kung aamo na. Kag need justifiable. Basta may explicar man lang, kag ma-convince man lang, kag justified man lang explanation nyo nga daw. Nga masiling tabala nga daw, proper man lang ang inyo ang inimo nga Yes, sir, no? pag-budget na. Why di ka problema? Pareho sa amon, sir, no? Isingit ko lang kamay lang minutos. Atong natabo sa regional office ng DAR, no? Na ginpa-explain ang regional director. Disto mismo tubang sang head executive sa central office, no? And the persons of attorney in si. So, dito yan mismo kami, no? Tubangay, no? Kaya ginapa-explain ko gid siya. Ka-imposible nga matabo nga ang titulo sang duta, no? Nga hindi nyo pag i-reinstall ang tao, nga ang presence nga title, ngalan pa sang ARBS. Kag tusod masilin siya nga gin-transfer na di nang evidence. Kung wala pa kami ang usisa, kag wala pa kami copy sa ROD sang bago, nga na presence pa subong, nagapanag-iya pagyapon ng ARBS sa Dulaw, no? Sa barangay Dulaw, presence pa yan, nga tag-iyang ARBS, tapos mo sila ang director nga iya na ni siyang transfer sa amo ni. Di iling ko in front of the head executive ni Secretary Estrella, siling ko kabutigon na niya. Klaro mabuti binutig, no? That's why kung pwede gali, that's why mo na kina-convert ko, na kung pwede palang taguon, kung pwede palang i-dribble, kung pwede nila daw i-dribble kag ipasa-pasa, para hindi mabalaan ang kamaturan, no? That's wrong. Ting kalulo, ang kalulo itaw da sir. Sooner or later, mabuko man kamo gyapon, no? You can run but you cannot hide. You can hide but you cannot run. Iti na mo involved of people's money. Mamalagan sir nga makahimo sa action ng task force kasanag para nga mabatsagan sa mga tao sa City Hall kung may mga plano kamo yung hindi amo nga may nagabantay sa inyo. Correct na, sir, no? Kag kitaya in our part, no, sa amo niya sa task force kasag isa lang nambal namon. Way makabig pangita kontra, no? Oo. Ano mabing wala na iya sa side namo, no? We will in fact duwa ang image namon, sir boy. Kung kisa kontra, kung kisa kakampi, no? Kung kisa kaupod. Kaupod kung gaubra ka mo tarong. Kontra ka mo kung gaubra ka mo tinunto. That's why we are two image, no? So aware kami nga kung may ginahimo ka mo daya nga katuntuan, makomplain pa lang kami No. with proper evidence and in a proper forum. Explicar lang ka muna yan. Explicar ka mo kaya kiti inyo na iya. Kung sa kinantong sa gano'n, explicar lang sa polis. Hindi lang. Sakto lang, sir boy, no? Explicar lang to sa pulis, no? Kaya Explicar lang. amo nang nakakadapat, no? Kaya ginabalik-balik kung na hindi na inyo na ginarian. Nalipat lang kamo siguro, no? Abi nila kay sila na nagpungko abin na niya, ato na ni. Amo Kaya na namin matasan, sir mo. Nyat, ato na niya sumong time. Tuduan ta na kay ato na Ato na niya, kita na ni subong, hindi na mo. It's a lot that's wrong. Kagdi, ano yung pananaw nila sa organization namon na wala nagagiyo, kag wala nagalanta, kag gapabungol-bungol, gagapabulag na wrong. No? Hindi kami pwede mahambal nga bulag, bungol, kagapa. We can do kung ano ang commitment namon niya sa Na magsiling ka sa lang organizations. ato na ni, timang pamangko, dati kami ha.
That's why. Inyo Amo na? na, Sir Boy, no? Very questionable na sa, no? Kaya usually, amo na eh, hindi guro from Bacolod lang. Halos sa halos talan ano ng yan. mga LGU, kung malipat ang isa ka nagapungko sa posisyon, amo na naiyabi, ato na ni Chimpo, ato na ni, no? Halahon Pero, na well, in fact, ang mga interest, due respect sa mayor, hindi ba na amo na? Hindi Ang na. isa ka mayor, damo ko diya mayor nga kita ko ya good services. Oo. Why mo ko gadayaw, kadamo ko di mga LGU nga nakita nga Mayor. ang mayor nila ya hands-on sa trabaho. Ang mayor nila ya kita mo gidya kung ano magserbisyo bira-bira sa tao. Pero ila da nga mga lipures da mo nag questionable na Na- isa, no? wala. Sa mo na yung kakalipat. Isa nga, malaking isa sa mga, ako na ilang mga tao eh. Nga mo even sa mga national government, sir Boy. Even sa part ni BBM, no? May mga questionable magid sa dalom. Pero sa mga leader ya kita ta sincero man. Ang namiya ko lang kay BBM, kay kita mo daw, pila pa lang kababulan ay away pa matuigan siya daw kadamo na siyang ginparisign sa mga pisto. Kaya tinagay mo hindi mo. Diba? Guro, ang iban da guro sir, mas nag-resign, mas hindi kasarang. Mas pressure na sir boy. Mas pressure mag-deliver, no? Nati lagko ang delivery dapat kita ni kaya, no? Kita mo Usually, itong may mga sugar order to kung balong presidente. Kita mo kung Ako, resign sir ang- boy, hindi ko to convince nga hindi ka balong aton presidente. Due respect, ka-questionable sir boy, mapati ka, nga hindi ka balong isa ka presidente sa pagpermanay. Di kay wais ang iyang pirma pagwas na sugar order. Kaya may daw secretary to so unab lang mo O, si Atty. Beck Rodriguez. No, kita mo resign dayon to. Tako na nga pala mangutanon pa sir Kung boy. kabalo ng presidente, nablas nila nga ang hasta landa. Hindi na magsaka tapos mabaw. Hasta landa. No? Kabalo man turti ang akusasyon kay Kondra ang hasta. Ikisa sir boy, kadamo siyang mga hokos-pokos nga kakatabo sa aton nga mga agencies ng government. That's why nga kinahanglan ta mangin aware, no. Tandaan ta lang ya per me nga sovereignty resides of the people, no? correct. And all government agencies emanates from them. No, utsulingon, ara na sila, gapungko na sila, pero kita da iya ang nagalantaw sa ila. Correct. Kag kinahanglan maghimo kita action. Hindi Yes, na sir. pabayaan lang. Exactly, Let's no? not Hindi be- ya pwede nga Hindi lang po magkulang-kulang subservient ka lang tayo nga daw parumatay lang ta. Kung nagasagsag na sila, hindi nga ipos mo lang sila. With that, mga kaksyon, thank you, Sir John, for your time. It has been fun. It was enjoyable ang aton nga discussion today. So, salamat, Gid, for your time. Kag good luck yapon sa Task Force Kasanag. No? God hope, damo pa kita sa mabuligan, kag damo kita sa maimuan sa aksyon para nga mangin mas maayo ang palakat sa aton panggobyerno. No? Sir John, salamat, Gid. Yes, sir. Thank you very much, sir, sa time mo kag sa bilog nga staff sa Action Radio. Madamo ka salamat sa aton mga officers and members ng Task Force Kasanag Central Office, no? Good morning, no? Good morning gid sa inyo tanan. Thank you very Sige. much. With that, mga ka-aksyon, kita na kita sa masunod nga Domingo. Dirigapon sa Kapihan sa Aksyon, upod sa inyo lagad Aksyon Boy Duran. Standby na kita sa Brigade in Action, upod sa aton nga mga amigo sa 303rd Infantry Brigade. Ayo lagad Aksyon Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod. Aksyon Radio.